Sa popularidad sa tuigan nga pagpatigayon sang pagtaltal, wala na siguro sang mas makalabaw pa sa pagtaltal sa Gimaras nga sang ulihi gintawag nga pagtaltal sa Balaan Bukid. Kagkaupod sini nga kasikatan ang ngalan nga Jerry Robles. Sinuman abi ang hindi makakilala sa nagserbe nga Hesukristo sa sulod sang 15 anyos, halin sang 1997 tubtub 2011. Isa lang matuod kapalagwaon, apang para kay Jerry, hindi basta-basta ang papel nga iya gindala. Ano naman bala ang nadulot sini sa iya kaugalingon kag pangabuhi? Mga kapuso, makasama natin ngayong umaga ang pinakamatagal na gumanap ng Hesukristo sa pagtaltal sa Gimaras, si Sir Jerry Robles. Sir Jerry, magandang umaga. May agaman sa tanan nga tantaw sang morning edition sang Kapuso. May aga sa tanan nga mga tumuluyo sang bilog nga probinsya sang Guimaras kag Iloilo. Madamang salamat for the time, Sir Jerry, nga ikaw ang amon maistorya. We are very interested to know more about this devotion of yours and your experience. Hinding pag-intra mo sa pagtaltal sa Gimaras bilang Hesukristo, saan ni nagsugod, Sir Jerry? Sang ina nag-umpisa sang edad ko pa lang bago ka nag-start ako hindi pa si Kristo, bali ako ang Roman soldier. So after nga nag-go ako sa Roman soldier, after mga pila pa ka years, why na sila sang ibulos nga Jesus Christ. So nakita nila ako dira sa may kapihan sa Central Market. Sabi ko, sir, thank you very much. Willing gid ako sinadiskan anytime basta para sa iyang wala problema sa akon. Sir Jerry, ambal mo wala sang problema, but when you heard that you will take the role of Jesus Christ, dako nga responsibilidad nga ginhatag sa imo, anong nabatyagan mo sadto? Sang Romero, sang wala ko pa maanuan gid nga ara ako dira, medyo ang akong matiyag, medyo baliwala lang bala. Siyempre wala pa ko kumpisa. So ang akong pagkabig, medyo na amazed na ako nga asin ko ako gidaw. Silang nikiling, ang nag-founder, siya bagay ka, pwede ka. Siyempre bago lang ako, hindi ko man masiling na ma-perfect namon ang sitwasyon. So nag-agit pa ko anay sa ila sa mga ginapanghimo nila bala. At least hasta sa ulihi, o 3 bala ka tuig beforehand nga antes ako mag-Jesus Christ do mga 3 years. 4 ka tuig pag-start gid sang taltal sa Gimaras. So ang amon sa to pag-start pa lang kami dira sa baybay, malapit lang. Way gani 1 kilometer ang kinalakat-lakat. Mga 1 kilometer lang gani. So muna siya. Usually, your first experience, hindi mo na malipatan. Sir Jerry, will you share with us what you felt and your experience that time? Kasi it's a different feeling when you're given a responsibility to play, but a different one to play the part of Jesus Christ. Ikaw ang inalantaw sa tanan. Ikaw nag-aagi sa kasakit. Or at least sa tanan nga stages hasta malabot mo ang bukid sa pagtaltal sa Gimaras, ang Balaan Bukid. So what was your experience that time, the first time around? Ang first namon sir nga pag-taltal, bali 3 ka binyo ang ginhimo First dira pa lang anay sa kilid sa simbahan. So ang naglain ang akon nga balatyagon kumpara mo sang wala pa ko sa iya daw tamaan bala ka ang akon mind daw may permi lang may kasanag daw wala ko bala kabalo nga may mga problema ako nga ginatubang kay kung may ara man daw mapos masolbar. Tapos so hindi ka nakabalo magpangakig, kaya nga mo isip daw magpakanubo na lang. Kaya tungod ang imong ginaisip na kung ano iya ginahimo, daw nagsulod sa akong lawas ang iya ginapanghimo o balagag ano ginapangambaya sa iyang mga gintutunan bala sir. Then ang isa ka bagay nga nag-change pag sa akong kay kung diin gani may tao nga makakadto ako na bisan sa bukid-bukid na mga nakakadtuan ko nagaininom o nalabayan ko, ginaimbitar nila ako sina. So pag-imbitar nila sa ako, hindi sa maistorya sa sang malain, ang ila ginambal ni ari na si Jesus Christ sa aton. So sort of do happy ko bala nga mabatian sa ila nga mga kuan nga ara ni Jesus Christ tupad namon. From that time and the following years after that, you were the one who really took up the role of Jesus Christ. Anong pinakamabudlay nga parte sini? In what particular experience from the start until the crucifixion, nga consider mo nga mabudlay o kung tama ka challenging? Ang mambal ang sir kumambal sina
daron tanan mapos sa akon wais mo budlay. Balo ka tulokon mo mabudlay, pero kung himuon mo nahugot sa imo tagipusoon gari ang mga bagay, basta hugot sa imo lawas kag paghimo mo sang maayong ang tanan nga kabudlay hapos. Waising nga mabudlay para sa iya. In your whole experience, how did this help or affect your personal life, your family, your work, your health? Paano ini nga debosyon nakabulig sa imo? Wow, tamanggit sir ko dako kay syempre daw positive ka sa tanang nga bagay. Then ang medyo may mga gina-neglect mo nga problema nga mga bisan dako daw wala problema sa imo daw gamay lang. So ma-carry mo, ma-handle mo ang tanang nga problema kay daw puros bala sa iya nga hindi na kinahanglan pang magsiling ka hindi, oo na lang para na lang mag-ayo ang tanan. Kay kung ara ka sa iya nga tapos daw hindi ka bala kabalo magambal nga maglain ang buot sang isa mo man ka utot, isa mo man ka amigo. Nagadamo ang akong amigo tungod siguro hindi sa akon tungod kay Jesus Christ kay ako si Jesus Christ ang ila bala nga daw muna nagportray. Sir Jerry, I will give you a chance to give a message to everyone during this Holy Week season. Given that we are still facing a pandemic, ang importansya sang sakripisyo. Your thoughts about this, Sir Jerry? Siguro ang hambal ko lang sa aton na pareho ko man na tao na kinahanglan ta lang siguro pag-ulikid sa aton kapwa, pag-intindihanay ang tanan nga bagay nga ari diri ikaw gid lang ang kuan sang imo lawas. Way ka man bititon kay amo man nagyapon anytime mapatay kita. Amo na bala anytime so ang aton ang pagtuo kag ang pag-ano sa Ginoo subong pang pandemya kinahanglan ta subong nga ulikid kita sa atong kapwa, magbinuligay kita, intindihon tang aton parehos amo na bala kinahanglan ang bagay nga dapat tayo mo subong kaayuhan na lang para sa aton. Alright, that's a heartfelt message, Sir Jerry. Salamat gid sa imong tiyempo. Kabay nga ang mensahe mo ang magserbi nga giya, ilabi na gid sa aton pag binagbinag sa importansya sa mga butang diri sa kalibutan. Thank you, Sir Jerry. Mayon salamat man, maayo gid nga aga sa liwat sa tanang nagalantaw kag mga taga-suporta sa GMA. Maayong aga sa inyo tanan. Mga kapuso, ating nakasama si Sir Jerry Robles na gumanap sa papel ni Jesucristo sa pagtaltal sa Gimaras. Ang kanyang sakripisyo ang siyang nagbigay ng magandang epekto sa kanyang buhay at pakikihalubilo sa ibang tao. At ang sakripisyong yon ang tumatawag rin sa atin, hindi lang sa Holy Week, kundi sa pangaraw-araw nating pamumuhay. Sakripisyo para sa ating kapwa-tao, sakripisyo para sa ating bansa at sa ating pamilya. Naway maging makabuluhan ang ating pamumuhay sa mundo. Karagdagang impormasyon at good vibes sa pagbalik ng GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.